Mabulubog na nga kapoy nanon para sa eto na mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa Miyerkules nga adlaw. Na Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Magalumo na nga ton kalangitan. Ina tungod sa tungod sa localized thunderstorms. Manuman ta may LPA, may low pressure area. But anyway, inyo kabus nga lagad City to Wilma. Mag-aabi-abi man sa inyo, no? Sa pagpangalagan man sa sininga hapon sa This Is My Life. Kamusta ang inyong mga pagpaniyaga? Kamusta ang inyo dira sudan? Aba, ay kamusta man ang inyong mga pamatsyag tungod sining mga nakaligad nga adlaw nga gulpi lang manalithi, na gulpi lang matupang ulan, iba nagasibro. Iban ginakataro, ang iba nagaubo-ubo, iban Tito Wilma, ginahilanat, amo na bala mga anak, nagahambal gid si Tito Wilma sa inyo. Extra careful kids sa tanan nga tion. Hinay-hinay lang kag kinanglan sa siniya nga mga tinion, kag kinahanglan sa adlaw-adlaw nga tanan ang pangproteksyon sa aton kaugalingon, indi gid naton pagkalipatan. Ilabi na ang payong, ilapayong, kalo, kung ano man makatag proteksyon dira sa inyo, hindi gininyo inapagkalipatan, ha? Go lang kita, as in bala, tungod, kung pinsaron pa naton ang mga bagay-bagay nagadugay ang aton sinigi na pasan adlaw-adlaw. Gani kinanglan kulang kita, pero sa inyo dira mga lilisuan sa mga radyo, updanay kita sa inyo kubus nga lagad tugtog technology stress sa sininga programa This Is My Life. Sa mga naka-online naman dira via Facebook page ng Action Radio Bacolod, na may chat room kita dira para sa inyo nga mga greetings kag mga messages, na mga reactions sa mga ma-share man naton sa inyo sa sininga hapon, kag syempre sa sulat man nga mabasa ni Tito Wilma, plus pa sa itong tag sa ka-zodiac sign, para man sa itong tag sa ka-horoscope. Dira sa itong chat room, yes, pwede man kita dira maka-like kag maka-share sa programa This Is My Life. Like and share, happy na si Tito mas nami pagid ko may mga stars, di ba la? Wala ko nagapangayo kinanglan voluntary na kag araman mga nagkalain-lain nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod, kag ang amon man mga matahom nga drama inyo man mabatian online, halin man sa tubtub iya sa hapon. Pwede na ara na sa Facebook page sa Action Radio Bacolod, kag ang mga na matipon kag mga natipon nga mga balita sa amon sa News Center. Kabayluman kita hindi lipod sa aton sa karon iya na sa dalagan sa aton panahon, as mentioned ni Tito Wilma, nga may ara kita gina-experience nga low pressure area, pero diin na siya subong. Ara siya sa Puerto Princesa City, sa may Palawan. Ang naman, ang ITCZ, ang Intertropical Convergence Zone, amo inang nag-aapekto dito sa Palawan kag Mindanao, kag diriya sa ato Negros Occidental dala na ang dakbanwas ang Bacolod, magalumo naton kalangitan, may ara mga paglapta-lapta nga mga pagulan, pero aton mabatyagan ang kabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin iya, may ara nga kapaang man, di bala? Aga pa kagina, nagbutlang ng adlaw, alas 5:27 na, nagsanaaw ng kalibutan, di ba la? Kag sa siniya nga tinion, nagapahunas na ng kadagatan, ha? Okay, sa iton man mga kauturan, hinay-hinay kag maghalong-halong sa gihapon, pero sa nagapamangkot naman sa aton text hotline, atong text hotline para sa inyo nga mga mensahe, arang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kung pwede lang, paamo ka na bala, na? Dira ninyo masend ang inyong mga messages kag mga reactions man karon sa mga wala iya maka-online, na? Pwede gid. Kag alauna 49 na Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang mga bagay-bagay nga pwede na itong ma-share para sa inyo sa sininga hapon? Bati kahapon, ano itong na-mentionar natin? Subong kadto naman sa mga makaon-kaon tabi, na? Lemon. Sino gagamit lemon? Hands up si Tita We. Sino gagamit kalamansi? Kung may tanom ka mga kalamansi,
ay kanami sa mga kalamansi subong mamunga. Ako bisan wala na daon kay ginakaon sang gagmay nga mga snails ni ning gagmay nga taklong hindi ganining ining ulod nga kung lang taon mo do ka malingking kadalaggo nga hindi mo makitaan no daw halos makalbo ang imo puno sang kalamansi maluoy ka man mangin kriminal ka man sa ila pero wala ka gid mahimo no ubuso nila pero kinahanglan limpyuhan gid naton ang aton dira mga tanom sa palibot. No? Ara lang ano, nami gid kun may ara kita puno sang kalamansi kag may ara kita puno sang lemon. Ay nang siling nila lemon lime. Ang lime di bala nami man na siya green na isa yung color nung Jolly Tindero Senior dira sa may Tugis Pontevedra. Naghambal na sa kay Tito Wilma tagaan niya ko musang hunol na bala nga lime. Nya may ari ko diri Tito Wilma nga na ano gid na pertinisir para sa imo. Wow! Lipay man ko. Ang pamangkot san ko na makadtuan. Igol-igol mamunga man na da ng Jolly Tindero. No? But anyway, okay lang na siya, Tita Wilma. Na? Sa karon nga hapon, as mentioned, Tita Wilma nga itong sinitandugon, kag ako man i-share sa inyo. Ang lemon kag ang kalamansi, kalamansi, no? Or kalamunding sa itong sinipulong. Inhiligay noon, di ba la? Ang lemon, kabalo ka mo kung tagpila ng presyo sa lemon, subong. May ara tag 25, may ara nga tag 20. Tingnan mga duro dalag ko, 25. Ikang mabulubugat na. Ang 20 gagmay, medyo magamay-gamay sa dalag ko. Paamo ka na bila. Kag medyo mulumag-an pagid. Kinanglan kabalo kay na. May technique ka man siya kung magbakal. Kung bala may juice pa siya o kung mala na siya. Di bala? Kung wise ka nga manugbakal, kinanglan gid man, no? Panginpuslan na ito na nga ito nahibaluan na ito dira. And, ining kalamansi nga ini. Ano ba lang mga makuha na ito nga benepisyo sang halin sa kalamansi kag lemon? Galing kaya ako magamit lemon, may impon iya nga luya. Na-slice ko lang na. Na-slice ko lang butang ko na sa mag ko nga dako. Kagang luya. Pagbugtaw ko sa aga. Tapos butangan ko lang gamay nga honey na antes naman ko magtulog sa gabi, not for cleansing, kumbaga bala, no? Sa mga wala pa, pwede nyo man ina may try, pero suliton, kung man akang gyapong liwata. Pero ang mga benepisyo nga mahatag sini sa aton, especially ang lemon, ang kalamansi, kung lang taon na ito, isa lang na sila kapamilya, no? I'm sorry. Isa lang na sila kapamilya na under na sila sa pamilya sang citrus, di ba la? Ang lemon kag calamansi. Kay nga pareho ina sila nga very rich in vitamin C. Bot silingon very rich manggaranon, bugana, puno-puno gid sa vitamin C kag fiber. Kag makapanami gid sa skin, na makapanami siya sa skin mo, sa skin nila, sa skin naton tanan. Kinahanglan magamit ka mo na isa ka antioxidant ang vitamin C kag nagahatag ina proteksyon sa aton body cells kag posible makabulig man sa inyo dira nga mga ginasipon na ang mga ginahilanat kag ang may mga problema bala sa gums ninyo ang gums bala ninyo ining gilagid na siya sa iba na mas maintindihan pa nilang gilagid no lasi sa aton inang natubuan sa mga ngipon natonan nagapabakod ina siya na makabulig ina siya sa aton kung naman ako may init-init kabala kulang kaguro vitamin C na masiling na sila ay kulang kaguro vitamin C nga pero may kanaigin natubuan di ba la? Ini mga citrus fruit nga ini mga palangga na itong mga tagpalamati pareho sang lemon, may ara pagin arangita, di ba la? Orange, calamansi na vitamin C gina mostly ang makuha na iton nga kinahanglanon gid sang atong lawas para nga ma-absorb sang atong lawas ang iron kag hindi ikaw, hindi ako, kag hindi kita tanan mangin anemic na. Kag may ara pagid na nga siling gani ang lemon na siling sila makabulig sa imo sa pag-lose weight. Pero actually damo naman na naghahambal, damo naman naka-prove sa ila kaugalingon pero wala pa na gid sang sigurado gid, no? Nga pagtuon kun bala maka pa lose weight ang lemon, ha? Pero sa experience ko daw yes gid no sa akon lang niya sa akon mga opinion kay daw ginapalesen bala niya but siling ginapahagan-hagan niya ang gana mo sa pagkaon kay daw kadasig sa imo
mabusog. Kag kung mag-inom ka sang lemon ang water na balang may lemon nga ina, na feeling mo gakabusog ka na, muna nga jutay lang makaon mo, ha? Kag tungod makainom ka na sang madamo nga tubig, makabulig manina para nga hindi ikaw ma-dehydrate, di ba la? Kag hindi damo ang kunots-kunots sa imo sinipanit na. Naobserbahan nyo na sa mga nagainom na naton nga mga seniors, sa mga young at hearts naton, na makita na ninyo na kag makalikaw pagid, makabulig sa inyo, hatag proteksyon sa inyo sa ni kidney nga hindi ka mo matubuan sang bato sa inyo bato. Kay ang kidney naton is bato, di ba? Yes, oo. So halong lang gid. Sorry gid. Halong lang tungod kun very strong naman ang imo pag-prepare sang imo lemon water. Let's say sa inyo ya bala mi suludlan kang nando 1 litro nga magna na kun sobra naman siya kaisog hindi manami. Especially kung ikaw may ulcer or hyperacidic ka. Kay kung very strong naman siya, makapalain man sa imo sini ulcer na madugang man hilab sang imo sulok-sulok ang imo acid nagasaka man. Kag kung sobra-sobra man makahalit man sa imong ngipon kay gubon niya man imong ngipon na kinahanglan magtimpla kita sina simple lang. Sa 1 ka litro nga tubig, naman siya, no? Sa 1 ka litro nga tubig, 1 lang ka lemon, okay na siya. Na? Sa 1 ka litro nga tubig, 1 ka lemon, pwede na. Husto-hustuhan lang. Pwede na ito nina ma-consume one day na. Tiyan mo ko na as mention, magluwas nga hindi lang siya yung lemon, may ginger pa ko yung adaan na. Kay namigin man ang ginger, di ba? Gautot-utot ka pa, kay gagawa ang mga hangin-hangin sa lawas mo. Sorry to say that, pero that's the reality. Di ba la? Masiling lang sila, kadamo lang sa inyo sang nahibaluan nga ara na ginang mahapos ang mga over-the-counter na ito nga bulong. Hagay pa ka mga mang-uti-uti pa sa mga bagay. Ay, kung mapisan, ikaw iya, malibre mo pa ina. Kay ara lang sa palibot mo, di ba la? Yes. Pwede nyo na iya pwede nyo na ma-share sa aton kung manaka-experience man kamo sang maayo na hanungod sining aton gin-share sa inyo karon nga hapon. Nahanungod sa lemon kag sa calamansi. Na iba na gani. Oo na bala. May ara na nga nagsiling siya nga puro-puro tawi. Sa ginaubo, puro-puro nga duga sang calamansi. No? Mga anom, kabilog, pugaon mo. Dasang butangan mo lang hani nga daw makaya mo lang. Kag imnon, 1-2 kadlaw lang daw naumpawan siya suno sa iya. Ara siya ka pamati na sa iton subunan. Okay, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ako na partner sa Technical Control, happy birthday to you. Kay Tuto Nelmar Madera, happy birthday siya, partner natin sa Technical Control. Kag syempre, 1:58 na, ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, basta Dr. Pinoy Squalene Capsule, epektibo masaligan. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa.
Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas. Okay, sa ato na dira mga naka-online na mayong hapon da ba? Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. No? Ma'am Ana, mayong hapon man ko no action Tita Wilma. Ma'am, thanks for the heart na kag hindi siya mag-move abe. Kay Ruby Ardiente de la Luna na may nang Ruby mayong hapon lang da sa imo. No? Good afternoon to monitor lang kami di kada hapon sa programa mo. Luvic ni kag Ruby de la Luna mayong hapon. Sang Barangay 30. John Serna, thank you gid sa imo John. Kag wow. Ini nakapamulbos na nakapang lipstick mo, anak. Kaysa una, hindi ko mulbos, hindi ko lipstick mo. Buyag. Siling man ni Mama na. Buyag. Stay safe, Action Tito Wen. God bless you and your family. Ay, nga mga anak mo. Tita Wilma, pamatigid kami permi ka asawa ko. Please greet lang sa kay Jessica Barela. Kag sa kay Nanay Thelma Barela dira sa may Bagaas Hinigaran. Halin ina kay Gerance Barela, no? Salamat gid sa imo kag mayong hapon. Sa mga taga-Hinigaran dira mayong hapon man. Gaulan sa La Carlota hambal ni Mama Ana. Shout out lang amon nga mga barangay health workers ng Poblacion Valladolid. Good PM kag happy listening. Thanks gid to Wilma More Power Action Radio. Akon Helen, salamat gid sa imo. Kay Syke Aldaba Fortuno. Listening right now. Salamat gid sa compliment, Miss Syke. Okay. Good afternoon. Inday Wilma Sugatuhon. Nag-tune in ko di subong sa imo programa This is My Life sa Barangay 29, Bacolod City. Halin ina kay Knights de la Rosa Rodrigo. Ma'am Knights, salamat man kag mayong hapon sa imo. Sir Lester Ray Benitez. Yes, Sir Lester Ray. Good afternoon. Salamat gid sa imo ha. Good afternoon kuno tawe. No, take care of yourself always and God bless. Thank you, good sir. Patamyaw please sa asawa ko, yes. Kay Ma'am Ayas sa may Katagi Benitez. Good afternoon lang dira, Ma'am. Kag sa iya sinibata kay Aya Fire Benitez, no? Aya Fire kag kay Ayas sa may Benitez. Madam, ugin nga salamat, sir, ha? Halong kamanda. Kang maghalong kagid kang imo pamilya ari diri ikaw ara sa malayo, na wala si may mag-atipan sa inyo diri ako maglilain ninyo pamatyagan, hindi ba la? Thank you, sir, for sending Action Radio Bacolod 100 stars. Wow. Mary Grace Ruiz, good afternoon, Tito Wes. Salamat man. Kag kay Ma'am Diding Aluhamiento, mayong hapon. Mayong hapon, Action Wilma. Yes. Tita Wilma, kindly greet happy graduation day sa amon young guest
nga BHW Daimelin Elardo. Congratulations gid sa imo day and happy birthday to your dear mother today. God bless and more birthdays to celebrate. Thank you so much Tita Wilma and more power. Salamat gid akon Helen. Aha. Amo gina kada gabi antes magtulog. Aga inom ka man na mamana. Thank you gid ana. Ay, good afternoon, Tita Weha. Palasining naman kami diri sa may Celine Homes. Ari si Daithel Maiguico, si Lydia, si Bibing Jennifer, Rosita, kag si Mercedes Lambert. Sa may Buena Park, more power to we and God bless your family. Especially your cute little angel, your apo, yes. I'm so happy, kid. Ma'am Virgie, thank you. Thanks for the love and prayer and the kisses you sent. Happy lang ko kay may apo, naging ko nga apo as in halin sa anak ko. Na may mga apo sa sa mga inablos, lain gigali kung imo gid apo. Na? Thank you. Ginapasalamatan tanda kay Lord nga may angel nga nagabot sa kay Dito Wilma. Na? Okay. Paamo kay na bala. Kay Mary Grace Ruiz. Good afternoon, Mary Grace Ruiz. Thank you, gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Yes, kay Antonio Beronio, dira sa San Gabriel, Macabebe, no? So, may Pampanga. Salamat gid Tony and good afternoon lang da sa imo. Mayong hapon, Tita We, musta lang ko, na? Masinulundon, gina nga akong baba, no? Kumusta lang ko kay nanay ko Girom Dinoy, no? Dari sa may Bangga Christian sa may Barangay Bata. Good afternoon lang. Girom, salamat gid. Sa Caridad La Carlota ga monitor gid. Yes, ma'am. Salamat, ma'am. Kay Miss Margie Haneva, Miss Marge, good afternoon. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay, good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my friend Linda Pacheco on her birthday. Pacheco, ma'am, correct na? Pacheco or Pacheco? Pacheco on her birthday today. Thank you. May God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Keep safe, everyone, and more power to Action Radio Bacolod. Ma'am Elizabeth, thanks for the prayer. Thanks for the love. Salamat gid sa imo and the flowers you sent. Gasigunda ganyan si Mama Ana Sinoro. Congrats gali Action Tita We sa grasya mo nga apo. Ay salamat ho mga anak. Okay, relax lang danay kay dugay-dugay. Balikan man kamo ni Tita Wilma ha. Okay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang
elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sa... Ma'am Hol, malumina mayong hapon sa imo. Salamat gid sa pagupod. Kag kay Ma'am Jinky Delagdon, ara man nagupod sa eton sa siniya nga tion. Ma'am Jinx, how are you? Thank you, kid, na? Kag magluwas sina manamyaw ko galianay dali lang. Siplatan ko aning aton sa ni text hotline. Tita Wilma, maayong hapon, tamyaw lang sa apo ko subong. Happy birthday kay Ika. 18 yan na si Lola yan ni Coret. Abaw. Kainday ika nga apo ni Lola Coret. Happy 18th birthday. At so dibong usubong nga adlaw. Salamat gid Lola Coret na from diin gani Lumbia Dos. Ibi Magalona. Hindi ko na malipatan. Ginatandaan ko gid ina. Good PM, Tita We. Greet ko man si Mama Rufina. Happy birthday. May damogin nga salamat. Ang madamo gid nga birthday ang mag-aabot sa imo. Halungi lawas mo maa. Vmar sang La Carlota. Tuto Vmar, salamat gid sa mama ni Tuto Vmar. Happy birthday today and God bless. Maayo lang nga lawas, happy na, di ba? Basta maayo lang lawas, okay na napasalamatan natin sa mahal nga Dios. Greet ko lang gali family Scotty kag Pedroso family sa Sianda Bagsay Lagasiliana. Ilabi na kay Nanay Sena, more power.
Tita We, number 1 gid kamo di sa amon. Aba salamat. 1651 may damo gid nga salamat sa imo. Tabas kog di balaulan kagina sa Isabela, monitor lang kami. Jazzer gali ni TY gid. Sa mga Isabilinhon, mayong hapon, maulanon nga hapon da sa inyo. 8421, thank you gid. Nami pa man basa sa inyong mga mensahe pero nga aton oras madasig man nga nagalakat. Alas 2:14 na Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang sulat nga itong pagkabasahon sa sininga hapon. Netungod ini sa problema naman ba na naman ang itong problematic sa karon nga adlaw. No? Nanungod sa iya sini asawa. Kung ano man ang kaundan si natin pamatian. Dear Tita Wilma, una sa tanan, kamusta lang sa imo? Kag maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life over Action Radio Bacolod. Sa mga naka-online man, Tita Wilma. Kumusta man sa tanan nga mga staff sang Action Radio Bacolod. Tita, ako gali si Jerry, hindi ko tuod nga ngalan. Taga Barangay 16, Bacolod City. Ang akon problema na tungod ini sa akon asawa, pero antes pa man, gusto ko lang klaruhon nga hindi ako mahingaliton sa babae, kag hindi ako babayidor. All along in my life, tita, straight ako sa asawa ko. Tubtub nga may matabo nga insidente. Anong katuig na ang amon pag-upod sang akon asawa. Wala kami nagrasyahan sang bata. Sa pagligad paggid sang mga inadlaw, wala ko gid ginapaabot nga mabag-o ang batasan sang akon asawa. Samtang ako naman, gaud-ud sang akon lawa sa pagtrabaho. Siya iya, nangin pabaya sa iya responsibilidad bilang asawa. Kabalukakon nga ay Tita Wilma, nalulung siya sa pagpanahor. Madyong ang iya ginabuangan. Hindi ko na siya makontrol nga dumilian pa. Kay ang iya hambal sa akon, amo lang ina ang iya kalingawan. Kay hindi ko siya matagaan sang bata. Sa amon balay, tita, may ara kami. Helper. Si Lorena, ang ngalan. Si Lorena, 3 years na nga nag-aobra sa amon. Kag tungod sa iya, matinlo kag mahipid ang sulod sang amon balay. Manamit pa siya magluto. Siguro tungod sa kakulangan sang asawa ko, natalupangdan ko ang katahom ni Lorena nga amo ang nagpapitik sang akon balatyagon nga nagtubo ang akon kaluyag sa iya. Nabatsyagan niya tita, kag direkta niya
nga ginhambal sa akon nga trabaho lang. Gani indi pagtagaan sang lain nga kahulugan ang iya maayo nga pagserbisyo sa akon kag sa akon asawa. Sa nabatian ko sa iya, nagsorry man ako, pero ginhambal ko gid nga palangga ko siya. Nakatulo pa ang luha ko sang ginhambal ko ini sa iya. Nakatulo man ang luha niya kag ginhambal sa akon tita, nga naluyag man siya sa akon kag palangga niya ako. Magluwas nga naluoy siya sa akon. Pero bisan naluoy siya sa akon, iya hambal, hindi siya magpatol sa may asawa. Nagdayaw man ako sa iya, pero daw kabudlay kid. Nagsiling ko sa kaugalingon ko nga anhon ko ni ang akon balatyagon. Ano pa nagsulod man sa akon pensar nga isulat ko ini sa This Is My Life? Kung ano ang mangin reaksyon ni Tita Wilma sa akon. Tita, dapat ko bala pasugtan nga magpabilin sa amon si Lorena? Bisan wala kami sang ginahimo nga sila? Mamati lang ko sang imo advice sa akon. Diri lang kutob, Jerry. Okay, sa itong letter sender karon nga hapon. Yes, Jerry, Sir Jerry. Mayong hapon lang sa imo, no? Salamat, Ged. Kag kabudlay sang imo man sitwasyon, ha? Hindi na actually mag-asawa ka mo mo, no? Ang mag-asawa ti mabaton kung ano ang kamaturan kag anong realidad nga dalagan sang ila sini pagpangabuhi. Kag nagaunungay kag nagaintyendihanay sa tanan nga nagakatabo. Nagabuligay kung may problema, ha? Pero ang sa imo naman, problema mo, ang asawa mo, nagkadto naman sa inyo helper or sa timbang ninyo sa sulod sang balay, mangin doble ina kung hindi mo pag binagbinagon ang tanan, antes mo himuon. Ha? Una-una kung katuay nato ng sabahin sang imo sinitimbang nga si Lorena, kabudlay nga daan subong nga panahon, na tod-tuod ya ako on gina nibisan sino nga nagapangita sa ng timbang sa sulod sang balay, kabudlay subong mangita helper nga masaligan sa sulod sang balay. Kamay ara iya nga maobra lang kung abuton mapuli sa ila hindi na magbalik, di ba la? Kung kaisa may ara na mga miga-miga sa pihak, pagkatapos kung fiesta to sa ila lugar mahinagaray sila, pagkatapos kung kaisa istorya may nobyo na ay mabalaan mo nagpalamanan na. Dao mo na bala na, pero sa tuod-tuod lang may ara gidya nga mga kabulig sa sulod sang balay nga mga dalayawon. Mga dedikado sa ila sini nga trabaho para man sa aton nga mga nagatrabaho para sa aton mantag sa kapamilya, right? Na gani sa mga kauturan man naton nga may ara kamo timbang sa sulod sang balay, may helper kamo, palanggaon ninyo sila. Na kinahanglan palang gaon naton sila, kabigo naton sila nga miyembro man sang aton pamilya para ila mabatsyagan nga ay ang pagkabig nila gali sa akon hindi nga iban nga tao kundi kabahin man sang ila sini panimalay. Kay pabatsyag naton sa ila nga sila tao man pareho naton. Nga nagakinahanglan man sang jutay nga concern, jutay man naton nga pagpalangga na kabigon man naton nga hindi iban kay bisan iban pagani nga tao kung kaisa nagahalong pakita nga hindi naton masakit ang ila balatyagon ay hanpa inang aton mga helper sa sulod sang balay nga kun wala kita wala kamo sino matao sa aton puluyan, sino manghimo, sino mabantay sa kabataan, na amoy na nga sili, kabudlay bala pabag-ubag o timbang, sa tuod-tuod lang, ina maobserbahan ko nga may mga timbang sa sulod sang balay, makita mo,
Sang nagligad nga si Mana, daw lain man na ng iya nga helper, subong lain naman, na pagkatapos after a week or after a month, hindi pa malabutan, lain na naman, na kinahanglan kita or kamo, na kung may ara kamo dira, kabulig sa balay, kabiga man sila, nga tao pareho man naton. Na, kung ano ba lang ginakaon naton, amo man ang ila ginakaon, kay may ara iya iban nga way gaupod sa lamesa iya na isang mga kinatsila nga mga kinaiya, di ba la? Iya na isang mga katsila nga mga kinaiya nga kung magkaon ganing mga ang mga pamilya gidya sa among nga balay, or let's say butang taamo na gid lang in short, no, hindi mag-imbon, hindi na amo na pamo kita mga maswerte lang, no, or hindi man ako kay wala mo ko helper sa balay, no, ay hindi lang siling kami trabaho ka, masiling sila nga basta may kabulig ka sa balay, idaw si sino ka nagyad, manggaranon ka, hindi sa kaysang una, mga manggaranon lang ni may timbang sa balay mo. Subong niya, kay kalabanan, mag-asawa, pareho nga may trabaho, wala sang may mabantay sa balay, wala sang may mabantay kung may bata na, wala sang may manghimos, wala sang may mangluto. Ang ila na lang solusyon is makuha sang masaligan nga timbang sa sulod sang balay. Maswerte ikaw kung makatimbang ikaw sang mapisan kag maukod gid iya nga nagatatap sa sulod sang imo panimalay kag nagakabig nga kaugalingon niya nga pamilya man ang iya ginaserbisyuhan. Kay may ara man kung kaisa nga timbang sa sulod sang balay na singita obra, subong niya mamangkot na isang una, may telepono ka mo ma'am, subong niya hindi na, may internet ka mo ma'am, may internet ka mo sir, di ba? Pero bisan may ara or wala, no? Kung may ara agin man, iplastar lang sa ila, no? Iplastar lang sa ila ang mga pwede kag hindi man pwede, nga wala man wala man ninyo ginadalok ina sa ila. Ang importante is ang ila trabaho mahimo lang nila, na ma-perform lang nila kag ibutang sa lugar ang paggamit sina tanan. Inang insyandihanay lang bala, binuligay lang bala, nga daw hindi sila iban para sa aton. Lantawan na ang imo, ang imo bala sitwasyon, totoo Jerry. Maswerte ikaw, maswerte ang imo asawa nga nakatimbang kamo kay Lorena. Ano 10 years kamo nga ginkasal, di ba la? Ti wala kamo nagrasyahan sang bata, way pa kamo bata for 10 years. Ti kay sino may diferensya? Ikaw kay hambal mo, wala mo siya natagaan sang baby, na? Amo nang rason nga ginalingaw niya nga kaugalingon. Ting kalingawan niya is hindi nami. Ang iya kalingawan makahalit sa inyo pag asawahay. Hindi na yan kalingawan nga kalingawan tuod ang madyong, pero hindi na kalingawan nga daw ang tanan mo nga time ara na lang dira nimo nahatag, na ang imo tanan nga time ara nahatag mo, maagahan mahapunan ikaw dira, tapos ang imo panimalay yan napabayaan mo na bala ang imo obligasyon, nangin irresponsable ka na, ti hindi naman gid ina matuod manami totoo Jerry, na? So amo suggest lang gid ni Tita Wilma para sa imo, sa sitwasyon sang imo sini nga timbang, kay daw agi na problema mo gid ina, kung bala pahalinon mo siya o kung padayunon mo nga ara lang dira siya sa inyo balay, kay feeling mo na develop ng imo kaugalingon, kag siya nagprangka naman, ting iya lang niya istrabaho lang, bisan matuod nga may ara sa espesyal nga balay tiyagon man para sa imo, tungod na luoy man siya sa imo tungod sa imo sitwasyon, pero ang pagrespeto makita naton kay Lorena para sa imo bilang iya amo. Kay subong to kabudlay na mangita, timbang mo, di ba la? Kung nakasiguro ka naman lang, na kung nakasiguro ikaw kag na masiguro mong kaugalingon mo nga makontrol mo ang tanan, para nga hindi ka makasala sa asawa mo, ay di pasugtan mo nga ra siya, basta ikaw lakat ka sa trabaho mo pagpauli, kung may pagkaon dira okay, pero kung daw hindi mo na makontrol ang imo sininabatyagan para sa iya, mas makapayo ikaw na lang mag-suggest sa iya na nga pwede siya, kung pwede mangita na lang siya sang iban nga maobrahan para likaw sa sala nga mahimo ninyo nga duha, na? Kag tagaiman atensyon, panahon
ang imo relasyon sa imo asawa, nga kinahanglan matadlong inang sala man niya nga pagtan-aw sa inyo pagpangabuhi. Hindi na rason nga tungod hindi mo siya matagaan sang bata. Ang iyaya panahon, ihatag yan na lang sa pagmadyong. Ang pagmadyong, hindi na yan malain kay kalingawan, malang na isang iban. Tagpila lang niya ka oras. Pero yun ang pagmadyong nga daw halos, wala ka na yation sa imo panimalay, hindi na insakto, sala na gina. No? Hindi bala? Sa mga nagalingaw-lingaw dara? Yes. So, gani, sa imo, Tuto Jerry, na nakadepende man sa imo, ang dalagan sa inyo relasyon nga mag-asawa. Kung pasugtan mo nga maguba ina, pwede mo inahimuon. Pero nakitaan naton kag nabatyagan naton sa kaundan sang imo sinimensahe kay Tita Wilma nga nabala ka ikaw sa inyo sa imo asawa, sa inyo relasyon. Kag nakita man naton kag nabatyagan nga palangga mo gihapon siya. Kag ang respeto ara sa imo. Pero to sa mahambal naton likawan mo gid nga makasala ikaw sa inyo pag-asawahay. Ang tinguhaan mo subong, amo ang magpangamuyo, syempre, no? Pangamuyo ikaw, nga kabay sa tion, nga imo pag-istorya sa imo asawa, mamati siya sa imo, kag masanagan siya, na? Kag baguhon niya ang iya kinaiya, nga magsiling siya bala nga, hindi, sorry lang gid pa, na mo na bala, ang hindi rason nga wala mo ko natagaan bata, amo na lang ning himuon ko, ara man sa imo, iplastar mo sa iya sa maayo nga pagsugilan nunay, ipabatsyag mo sa iya sa gihapon ang imo nga pagpalangga, ang imo paghigugma bilang bana sa iya. Na kinahanglan gid. Kag mabuligan mo ang kaugalingon mo, kag masave mo ang inyo marriage life, na pagi sa pagpangamuyo, amo nagilang na to, na magpangamuyo ka para nga maging mabakod ka, na mangin mabakod ka, nga hindi ka madalas sa tentasyon sa imo sinibalatyagon, nga magpakabakod ka sa ngalan sang inyo pag-asawahay sang imo asawa, kag magpakabakod ka, nga kinahanglan malampuwasan mo inang problema nga nagapatunga sa inyo nga mag-asawa. Ang bisyo-bisyo na natun-an naman lang na mo ang pagpanahor, di ba? Ambot, mamonas Tita Wilma, hindi ko natani dapat ihambal nga ambot, pero I do know sa mga nakatuon sa amusina nga mga kalingawan, okay, para sa iban niya kalingawan lang nating iban niya bisyo, kung panahor na gid para sa ila, na bala ina masarangan naton nga kontrolon sa aton kaugalingon nga pwede lang mahagan-hagan ang pagmadyong, ang pagpanahor, hindi man na masiling naton panahor gid kun sa nambal kun na pampalipas oras lang, na masiling tayo nga panahor gid kon hindi kami ara gid nga gakahaponan, gakagabihan, gakaagahan, gakahaponan pag especially kun weekend, di ba la may ara gid sina iya, pero kun ikaw nagabalikid sa imo sini pamilya, sa imo responsibilidad nagatan-aw ikaw, hagan-haganon mo na mahagan-hagan mo ina, kung hindi mo man mauntat, mahagan-hagan mo amat-amat, tub-tub nga madula na ina sa imo. Tuto Jerry, ara pa ng love sa hearts ng asawa mo, pagpabatsyag lang gid sa iya ang kulang dira. So ina, kung paano mo siya mapabatsyag, magpangamuyo kagid. Kay kabalugid ikaw, kabalugid ako, kabalugid tatanhan. Kung daw ano ka powerful sang pagpangamuyo, wala niya kita ginapabayaan. Kadasig man sang aton oras, alas 2:33 na. Ganito to Jerry, kabay pa nga, bisan paano na nabinag-binag naton sang maayong imo sitwasyon, kag makakam up ikaw sang maayong nga desisyon na hanungod sa imo sini nga problema na hanungod sa imo asawa kag sa imo sitwasyon sa karon. Upod sa inyo dara kabulig sa sulod sang balay. Sa iban man naton nga mga kauturan dira kamuman, kung may mga istorya kamo sa kabuhi hindi ninyo malipatan, o kung problema man nga ginaangkon ninyo, na pwede ninyo ina ma-share. There is that This Is My Life,
kag matagaan man naton sa aton personal man nga pagbinag-binag kag suwestyon para sa imo kung ano man makapaayo kag ikaw bala mismo maka-analisar kag maimo man ma-analyze ang sitwasyon, ma-analyze mong sitwasyon kag maka-come up ikaw sang isa ka maayo nga desisyon kung ano ang dapat mo himuon sa imo ginaproblemahan. Pwede gid ina. Share lang dere sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos Locson Streets, Bacolod City. Kung pwede nga, kung hindi mo man di madulong, pwede man mahulog mo sa post office, or if not, pwede mo man ma-share sa yes, pwede ninyo mapadala. O kung may Facebook account ka mo, pwede ninyo ma-send kay Tita Wilma sa aton sa ni Facebook page Action Wilma Sugaton, o kung sa aton ng personal account Action Wilma Antupina Sugaton na naman. Okay, Ana, ang mga na-send ninyo dira nga mga reactions, mga suggestions para sa atong letter sender karon nga hapon, balikan ina ni Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Life Extension Vitamin. Okay. Ma'am Jean Kirilegdon, may hapon Tita Wilma kay Mr. Arthur Jeff Villasor, kay Ma'am Star Mayo and Doc Mike Mayo, Noel Amar, Alma Olegon, Mikey Montilla, Cirela Samar Aguilion, and my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Ma'am Jinky, thanks for the love and thanks for the prayer nga ginapadala mo dili sa amon sa Action Radio. Inday Homa Lumina, mayong hapon Mizwe. Again, kay Luvic, kay Ruby de la Luna sa Barangay 30. Salamat gid. Kay Lorna Pacto, watching here in Talok, Bago City. God bless us all. Salamat gid. Kag araman si Ma'am Emilia Hipunia, no? Ma'am Emilia Hipunia, good afternoon. Ari lang kami aga monitor sa Tangob. Gapamati sang okay, sorry. Gapamati kami samtang gapanit sang luya katumbal ni Mariels. Sorry, no? I'm sorry, gid na naman Tita Wilma man. Ari lang kami ga-monitor sa Tangob. Gapanit sang luya katumbal. Si Mariel si Mariel ang magasulod sang langgaw sa lipid. Ay, sinamakhan ang ila siniginahimo, na? Okay, enjoy lang Emilia, ana. Sila ika mong preparar sang panyaga, magluto sang noodles. So, kung matulutog na, namit ang noodles, kay mainit-init, di ba? Yes, okay, good. Okay, Ma'am Ana, imong opinion sa itong letter sender kay Ma'am Ems. Yes, karon basahon ani Tita Wilma kay sa iban man nga nagpadala, no? Pagbalik na ito on air. Ma'am Ana, sinoro si Diday kag si Flor Caridad ga monitor gid, no? Salamat gid. Inday Blaza, good afternoon. Salamat gid sa imo kag kay Sherwin Hugos. Sherwin Hugos, happy 50th birthday. Sheila Hugos ni Pomuceno sa Barangay San Jose Elementary School sa May Binalbagan. Okay, happy 50th birthday, Sheila Hugos ni Pomuceno. Nagkag-araman si Amifel Ormando. Mayong hapon, Tita Wilma. Yes, salamat, gid. Okay, Ma'am Jinky is still there. Thank you, gid. Araw ng dugay si Manang Jo, no? Nang Jo, salangga, thank you, ginang. Yes, sa iba naton nga mga greetings karon balikan ta pa pag may time, relax ka mo anay dira. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan.
Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga tagpalamati, no? Especially sa mga naka-online na hinungod to bala kaina sa sulat nga padala, no? Nga padala ni Tuto Jerry sa Barangay 16 diri sa This Is My Life. Ang hambal ni Ma'am Ana Sinoro, hinya sa sender, hindi inagugma. Hindi gid magpakasala may asawa ka kag hindi ka maghimo sang problema. Ang imo balatyagon ipangamuyo igid. Kag pakigbatuan mo gid. Pag-control gid sa kaugalingon. And pray. Kag hello, Miss M Saboso. Thank you gid. Good afternoon sa imo, no? Helpers our family. Yes, correct kada ma'am. Agree gid ko da. Amon di upod manog 12 years na puli lang bakasyon balik gyapon. So blessed to have her. Kag blessed man siya Ma'am Ems, nga kamo man ang iyan ang employer. Amo man lang na siya mo, di ba la? Kay kung maayo ka, ayuhan ka man. Pero syempre kung hindi man maayong imo pagpakigbagay kag baton sa ila, hindi man hindi man mangin healthy ang inyo relasyon as employer and helper, di ba? Kinahanglan gid. Miss Ems, thank you gid sa inyo dira tanan-tanan. Paamo ka na bala. Okay. Are dire ho. Sa sender, are para sa letter sender tita halin kay 1772. Likawan gid niya nga hindi madala sa tukso. Kay kabudlay gid kun madala sa tukso. Kay makasala gid siya sa asawa niya.
kag sa Dios. Kamusta na tawe? If about me, I'm still single, yapon, emote boy ni Aabaw. Long time no hear, emote boy. Okay, pero halong lang sa gihapon, ha? Salamat gid nga ara naman ikaw, nagaupo diri sa This Is My Life. Tawe si Mama Rufina, birthday subong mo. Toto Bimar, nag-wait ko na sa kaina. Siling naman ni... Ayo, siling ni 80 to 20. Perfect. Hindi mo laygay kay Jerita. Idugang lang ang Bible verse. Ecclesiastes 12, chapter 12, verse 13 to 14. Fear God and keep His commandment, for this is the whole duty of man. Halin ina kay Tony Panton. Salamat gid 80 to 20. My hat from my glove. Dawe bas kung di ulan sa amon, ahay, man, hindi taman abi na manigar kay may ara dan low pressure area. Na? Titawe sa sender maayo lang kay wala magpatol ang timbang niya. Ang imo niya hambalo niya iya asawa. Ha? Kung nagapahuway kuno kamo ko nagahigda na kamo istoryahon mo nga kamo lang nga duwa, eksplikar mo lang ya na sikuret ni Abaw. Sikuret sang Lumbia 2 na dira sa Ibi Magalona 6353. Madamo gid nga salamat. Ay nga mga anak ko, ara pagid. Tawi alihog lang ko danay tamyaw na sa Baldovi kag pagduan parkon kag sa duwa ko kaapo kay Bryle, kay Charles, kay Malan sa Hacienda Alicia, salamat gid 1685. Okay, pila lang ina sa mga mensahe ninyo nga ginpadala diri na siling ni Richel Aberia, Tito Wilma Tamiya ko lang akon bata, John Ray Aberia say, ay happy birthday. Okay? Alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time, horoscope na si Tita Wilma. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign kung ano naman ang inyo mabatian para karon iya nga adlaw. Since nga 22 na karon nga adlaw, una naman ang zodiac sign nga Cancer. Kay mga Cancer, mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Ano ang horoscope sa mga Cancerian karon? May epekto kaga maayo man abaw. May ara man maayo nga paagi para nga mapahalipay mo ang kaugalingon mo nga hindi na kinahanglan nga magasto kagid sang sobra ka mahal, Cancer, para sa imo celebration. Kinahanglan mo man karon ang pagkinot ilabi na gid nga may ara kagali ginaplano nga baklon kag pagagastuhan. Ay kanami lang. Si hinay-hinay lang, Cancer, ano? 2-16-23 kag 45 mga maswerte nga numero. Lilac is your lucky color. Kantuan natin ang zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman ang mga netao Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo. Kung simple ka nga klase sang tao, padayon ang imo pagkasimple, no? Kay nga tungod sina mas ikaw nga mangin attractive sa panulukan sang iban. Especially dugang pagid ang imo maayo nga pamatasan. Abi mo karon nga adlaw madamo ikaw sa mga abyan nga malipay para sa imo. Kay nga aman. Maswerte mo nga mga numero 7, 14, 28, kag 36. Old Rose is your lucky color. Katuan natin ang Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Yes, Virgo. Abi mo bala, Virgo, may ara ka friend, no? May ara ka friend nga mangayo sa imo bullying. Himuon mo, sunod sa imo horoscope, hagaron mo siya sa gwa. Para nga makita niya nga hindi pa
ini ang katapusan sang iya kalibutan. Ay, oo. 4, 18, 26, kag 39, mga maswati nga numero sa mga Virgo. Carnation pink is your lucky color. Yes, Libra. Ang mga Libra naman ito, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Libra, ano kaya? Daw hindi naming bugtaw mo kay na. So, no, sa horoscope, hindi naming bugtaw sa mga Libra karon nga adlaw, na? Pero, kinahanglan, hindi ninyo pagpasugtan, nga magubagid ang bilog mo nga adlaw. Piliton mo nga makapangita ikaw paagi para magnami ang imo pamatyagan kung daw medyo irritable ka o kung may problema ka manda. Ay, ikaw na mangita. I-divert ang naina sa makadali. I-relax para nga makapamensar ikaw sang mga maayong himuon. Ha? Kinanglan nami, ano palang subong adlaw, Miyerkules pa lang ho. Libra 4, Justice Shati 25, kay 38, mga maswati nga numero. Scarlet is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Nami, pamatyagan sa mga Scorpio, subong niya kung mga Libra, iyan, di namin bugtaw nila. Ang mga Scorpio, iya, mapagsik ang ila pamatyagan karon nga adlaw. Nami ang ila adlaw, na? Bisan sa tuod kapoy, na kapoy ikaw or kamo mga Scorpio sa mga nagliligan nga adlaw, pero feeling ninyo karon nga adlaw may energy gid kamo. Tebot silingon bawi-bawi. Bawi-bawi lang man ang tanan, di ba la? Okay, go lang Scorpio. No, Justice says 24 kag 33, purple is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ito, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Yes, mga Sagittarius, hindi man nami ang nanging resulta sa mga estudyante ng mga Sagittarian, ambot silingon, hindi man naming resulta sa imo examination or let's say, nag-apply man ikaw, trabaho nagkuha man ikaw exam, hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Makabawi ka gid. Next time, bawi lang na charge to experience amo ginaya. Sagittarius, 6, Justice 8, 27, kag 33, ang mga maswerte nga numero. Cream is your lucky color. Una palang inagabahin sa aton mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Yes, Richel Aberia, mayong hapon na ginatamiyaw ilang ro si January Aberia sang happy birthday, God bless. Balik si Tita Wilma pagkatapos sini. Ginahigugma ko ikaw. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno.
Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga Kay Evelyn Sinaon. Good PM, Tita Wilma, greet ko lang sila ni kay Glenny. Hulag ay, ga-monitor man sa Purok Gaysano Alihis, God bless. Salamat, Gid. Oh, hambal gani din ni Ma'am Virgie. Tawe na dumduman ko, inagihan ko bala samtang ga babysitter ako sa bag-o nga na tao nga baby. Naluyagan ako sa nga ko na among tawe. Kag nagpakabakod gid ko nga hindi ko matintar para hindi man ko sorry. Hindi man ako makaguba, no? Sa isa ka pamilya. Kag sa sender, please lang never kagyan magpatintan man sa iban. Kag imo gid istoryahon imo asawa sing maayo. Kag pray mo gid siya kay God. Ma'am Verds, thank you gid, no? Kag thank you man sa imo gin share diri netungod sa kalamansi. May gin share man diri si Ma'am Virgie. Nami kunong kalamansi kung kakatol imo tutunlan na pugaan mo lang sa kabilog sini kag magkuha day ng kakatol na mapuslan gid na iya. Kag very good gid man ang kalamansi. Kag syempre ang lemon man. Sir Alex Montesa, mayong hapon lang dira sa imo. Thank you gid. Pero dali lang gid Sir Alex kay tapuson ko anay ang aton sini nga
nabilin nga mga zodiac sign para sa itong tagsa horoscope. Di natatawi, ara na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na mo ini mga natao Disyembre 22 Binero 19, may posibilidad sa eskwelahan man or sa obra mo, sa trabaho mo, pero imo kon sa ako. Either ara ka sa school or ka man sa work mo. Amo na to no? Pero ang imo concentration wala da iya, kundi ato sa iban nga tawo nga very special to you. Ay, in love ang mga Capricorn. Just 20, 30, kag 41 mga maswati nga numero sky blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20, Pebrero 18. Aquarius, ba mabinagbinag mo ang mabinagbinag mo nga na mabinagbinag mo ang sala nga nahimo sang imo siniabyan. Pero, hindi pa man ulihi ang tanan. Kung, let's say, for example, kung ikaw man niya nakasala, say sorry. Kung siya mga say mo sorry, okay, gid magpatawad ikaw. Himua ina. Kung pwede nga, ikaw ang magpaubos, himua, now na. Suwanti nga mga numero, 20, 23, 31, kag 40. Gray is your lucky color. Mga Pisces, yes, Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, kinahanglan mo ang pagpahuway para makabawi. Makabawi-bawi ka sa imo puwersa. Kag kung pwede lang, hindi man pagpakapuyi, gid sobra ang lawas mo. 5, Justice Ace, 25 kag 39, mga maswerte nga numero. Golden brown is your lucky color. Impunto Stress, Action Radio, Philippine Standard Time, daligid lang ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pero siyempre si Tito Wilma magapadayon man. Tapuso neto ng mga nabili neto ng mga zodiac sign para karon iya nga hapon. Sa mga nagahulat-hulat sang ilan sa ni horoscope, sa mga Aries, ang mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries, abi ninyo makabaton ikaw or kamo sang reward tungod man sang inyo nahimo nga maayo na kag makibot ikaw sa mga masunod pagin nga mga hitabo Aries. 4, 10, 26 kag 33 sa mga masuwerte nga numero. 10 is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Abi, kung ano man ang mga bagay-bagay nga gusto mo ang planuhaan na inasang maayo antes ikaw maghimo man sa isa ka maayo nga desisyon. Kabudlay nga magsugod ikaw nga wala ikaw sang basihan. Taurus? Mas wati nga mga numero 11, 21, 20, 37, kag 42. Rainbow is your lucky color. Kag sa katapusan natin yung zodiac sign Gemini, yes mga Gemini, mga sining mga netaw, Mayo 21, Tubtubunyo 21, ipreparar ang kaugalingon Gemini sa mga pagbag-o nga magtabo. Siguraduhon mo lang
nga mabakod ang kaugalingon mo kag indi ka gilayon mag-surrender kun ano ginman ang matabo. Be brave, can be strong, Gemini. Maswerte mo nga mga numero karon nga adlaw. 1, 25, 22, kag 48. Your lucky color is avocado green. Nabatian nato itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw. Inde Marilo Veron, yes, nabasa na ina ni Tita Wilma kaina. But anyway, thank you so much. Sir Alex, pasensya na. But anyway, acknowledge, sir. Thank you, gid, sa imo sini messages. No, wala na si Tita Wilma sa panahon. Gani, kita magapaalam sa itong pagpangilagad sa sininga hapon. Ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Timothy chapter 2, verse 5. For there is one God and one mediator between God and mankind, the man, Jesus Christ. Sa liwat mo na muging salamat sa buwas na naman kita mag-update. Stand by na sa mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.